Lalaki nga nadakpan sa drug buy-bust operation sa Barangay Pandak, Pavia, nag-ako nga siya man ang nagsulod kag nakawat sa isa ka balay sa Barangay Cabugao Sur. Si John Sala nakatuto. Naaresto sa drug buy-bust operation sa Barangay Pandak, Pavia, Iloilo kahapon ang pangayaw nga si Jack Desidorio, 44 anyos. 816,000 pesos nga baloros ang suspected shabu nakuha sa iya. Suno sa Pavia Police tuman kahay si Desidorio sang ila nadakpan kag ginako sini nga siya man ang nagsulod kag nangawat sang kamera kag gadget sa balay sang Pamilya Ribeiro sa Barangay Cabugao Sur sang Pebrero 1. Ginako yaman sir pangayo sa pasensya kay wala sa kuno kabalo kung anong yang inapanghimo kay sabog sa kuno sa droga. Apang sige pamangkot sa kapulisan kung diin sinigindalaw kung ginbalig yang iyang magitpangkawat, wala na kuno ini makadumdum. Tumandok sang Barangay Dahay, Surala, South Cotabato ang subject kag wala sang pamilya nga ginapulian sa banwa sang Pavia. Wala sa kuno diri sang fixed nga nga lodge lang sa kuno, sa lodge sa kuno tulog. Ginkalipay naman sa Pamilya Ribeiro ang pagkadakop sa sospek, apang nagalaong pa sila nga mabalik ang maginkawat sa ila. Sa kamera kung may nakakita man nga lodging house na nga nakabilin bala. Kaya may mga picture man kami to, tani ibalik lang nila eh. Magluwas sa pagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, pasakaan man ini sang kaso nga robbery. Nagpaiway na magpa-interview ang sospek nga preso sa karon sa Pavia Police Station. Upod kay Hans T. Sherto, John Sala, 1 Western Visayas.